banat, bulig. Mga development sa patag sa politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon. Yari kita sa Martes nga presentation sang inyo sining nga palatuntunan October 18, 2022 mga kaaksyon. No? Pila lang nabilin? Bali 5 na lang kadlaw ang nabilin kag takop na ang Maskara Festival mga kaaksyon, no? May mga programa, may mga kaiwatan nga ginapatigayon subong sa aton sining nga mga venue mga kaaksyon. Magluwas gid lamang dito sa Panaad Park and Stadium kag sa airport mga kaaksyon sa Barangay Singkang Airport, no? Nga area kay ti ang focus karon sang aton sining event ang New Government Center kag ang Bacolod City Public Plaza, ang Baywalk mga kaaksyon kag sa coming nga mga inadlaw ang sa Lacson Street mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mag-inop na kita mga kaaksyon, tubdob kita sa Taknalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters sa sining udto while nga nagpatigayon kamo sang inyo sining mga hilikoton sa sining adlaw kag ti ang ato sining mga kaaksyon nga plaster na para magpanyaga na karon dugay-dugay, no? Ginepresentar ang ginaligar nga suspect sa pagpatay kay Percy Lapid. Nagsungka kuno sa mga katapos sa mga otoridad. Ini ang ginpabutyag bago lamang sang Department of Interior and Local Government Secretary nga si Binhor Abalos nga nagsungka sa mga kapulisan ang ginakabig taglutang sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid mga kaaksyon. Ti sunod rin kay Abalos sinilang nga aga Martes, October 18, ginakonfirma niya nga yara sa kustodiya na sang PNP
ang suspect nga ginakilala sa kay Joel Istorial nga taga siyudad sang Quezon, mga kaaksyon. Sunod sa inisyal nga report nga ni siya ang nagsungka bangod sa kahadlok sa iya personal safety pagkatapos ginpagwa sa publiko ang iya sining nga hetsura, mga kaaksyon. Ay, perti madumduman na matapos ang programa, papauli na tanay sila nga puluyan sa Las Piñas City si Lapid sang ini ang ginlutang sadtong October 3, 2022. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Nahadlok man siya gali sa iyang kabuhi kag nagpatay-patay pa ini siya kung siya gidman ang suspect sini, mga kaaksyon. Kung hindi fall guy ini siya or gindalasa lang ngalan niya nga mahadlok siya. Ayo, nagpatay ka gani isang tawo karon may kahadlok kaya imo, nagpabibibi kay muya sa gobyerno, mga kaaksyon. Ay perte. Sige, magaydop na lang kita, mga kaaksyon. 18 pila lang nabilin, 68 días na lang kag Christmas Day, kag 75 days before paman mag New Year's Day, mga kaaksyon. Munang nabilin sa aton sining countdown before paman mag Christmas Day kag New Year's Eve celebration sining tuig 2022, mga kaaksyon. Sige, sa aton sining mga kaaksyon, sa sining udto sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod, sa mga kaksunta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaksyon kag oriental side, nagatamyaw kami sang malipayon nga aga sa inyo tanan-tanan ko or malipayon nga udto sa inyo tanan-tanan. Kag sa mga kaksunta sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, welcome diri sa inyo sininga palatuntunan, mga kaksyon. Kag tubtub sa malabutan sa aton sininga pag-broadcast sa sininga udto sa kinandan ako ang inyo sining kaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita dira sa Kapitolyo Provincial upod kay Aksyon Marlon Hinubia, samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa Bacolod, may ginpahamtang ng personnel sa mga border para sa hugot nga monitoring kontra African swine flu, mga kaaksyon. Sa BCPO naman nga balita, mga kaaksyon, palayag sang pamilya angot sa pagpamahog nga nabaton sang biktima sang ginbuno ini sa Barangay Granada, antes pa man ginpatay, gina-verify na sang kapulisan sa Police Station 5. Sa balita naman sa Nokpo, mga kaaksyon, top 1 most wanted person sang Kabangkalan City PNP nga isa ka elementary school teachers arestado bangod sa kasong paghimulos. Sa syudad naman sa San Carlos, lalaki ginbuno sang iyang pakaisa patay. Sa patrol nga balita, syudad sa Bacolod, may pinakamanubo nga drug-cleared barangay sa bugos nga Western Visayas. Meaning daw kadamo gid adiktos diri iya sa Bacolod, no? Nga amo lang ning record sang PDEA nga ginpagwa, mga kaaksyon nga jutay gid lamang ang drug-cleared barangays. Meaning damo-damo pa ang may mga
may mga droga nga nagagiho sa tagsa ka mga barangay, mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa syudad naman sang Cadiz, sigabalita ni aksyon na Roger Gotib 1 million pesos kinanglanon nga piyansa sang isa kamay nga ginserbihan sang warrant of arrest bla sa kasong paghimulo sang iya kaugalingon nga bata. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava, foreignerho gindakop sa kasong grave coercion, ginhilway matapos nga nakapiyansa sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman kay Aksyon na Vidya Pasible, isa newly identified drug personality sa Banwa sang Binalbagan, arestado sa isa ka drug buy-bust operation. Sa balitan nasyonal mga kaaksyon, ginaligargan manho sa pagpatay kay Percy Lapid nagsungka. 228 milyones nga balor sang smuggled sugar na confisca sang Bureau of Customs. Clearing operations kag electrical wire or electrical line restoration sa mga nalitan sang Bagyo Neneng ginapadali. Kag Commission on Election o kung COMELEC nagpasiguro bisan pila pang pundo nga ila mabaton dayon sa gyapon ng barangay kag iska election sa masunod nga tuig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Balita. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay, no? Mahinang kalaban samtang nagachibog na kamo sa siningod to, kag nagapamati lang sa aton sining broadcast, kaming bahala sa pagdala sang mga balita. Kung yara kamo sa mga transistor radio ninyo ga monitor, may lang pagpamati dira sa inyo kag sa mga online, no? Sa aton sining Facebook account sang Aksyon Radyo Bacolod. Kung nagapamati kamo via Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon BBB program, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Ipadala lang ang inyo sining mga mensahe kag i-like gid kag i-share ang aton sining Facebook page. Karon dugay-dugaya tirahon taning mga mensahe ninyo pag naka-like kag naka-share na kamo sa inyo sining programa. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga commercials karon dugay-dugay balikan ko ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sige, manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining nga odto kay Gian Resicio, Christine Minies Villalobos, Jocelyn may lang pag-monitor kag kay Cherek dira, no? Kay Josephine Hinulan, Mary Joy Victorino Flores Macawili, GC Rombines, Evelyn Sinaon, Inday Blasa, Emily Hindrala, and Carlo Navarro, no? Kay Bingbong Dipala, Clover Aguirre, sa kay Imbong Jocampo, Hana Gatso, Emily Torrecampo Malayas, no? Terrose Pasya Plahero, Ariel Ticon Bagakay, and Jessa Iscosar Ciares, no? May lang pagpamati. And lakip na
Sa aton sini nga mga kaksyon, daligid lang nga kay ilang taon to diyan ay sa Piako. Kung mayari pa, no? Okay. And sa kay Ana Sinoro, Raimundo Manangkel, may lang nga pagpamati. Anong lakat sang panahon, no? Ti Waymanta weather disturbance. Nakagwa naman to snining sa area ta, no? May lang nga pagpamati kay Lani Hulagay, no? Sang Prof. Gaisano Alihis, ang panamyaulin sa kay Evelyn Sinaon, no? Lok Nicor sa Barangay RSB, La Carlota. Salamat gid Inday Plaza. And lakip na kay J. Hansel Panoncilio, no? Watching live from Country Homes Alihis, no? J. Hansel Panoncilio, no? Elvira Hilogo, si Clover Aguirre. May lang nga pagpamati dira sa Banwasang Manapla, no? Bingbong Dipala, may lang nga pagpamati sa pamilya Dipala sa Hacienda Manolita, Barangay Payao, Banwasang Binalbagan. Thank you so much, Bingbong Dipala. Ariel Ticon Bagakay, may lang nga pagtimo Tioy Jolly de la Paz, no? Jolly de la Paz. Thank you so much, Ariel Ticoy Bagakay, Tauros RGG. May lang nga pagpamati, ga-monitor sa Barangay Santa Rosa, Morsia, Negros Occidental. Tauros RGJ, no? Imbongjo Campo from Barangay Maawa. Thank you, Gid. Inday Jess Gualdrapa sa Sitio Libon, Barangay Tuyom, Kawayan, no? Inday Jess Gualdrapa. And sa iban pa naton nga mga kaksyon, sa kay Cherek, Eric Rojo Asyado, ga monitor sa Muntinlupa, Josephine Hinolan, salamat gid Josephine Hinolan. Ayos, sige karon naman ang iba na may nang kalaban, daligid lang mga kaksyon, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? After mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kung kisa, ga-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo siya magamit. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 ng aton oras, 11:58 na mga kaaksyon namon sa kahanginan. Standby na aksyon na Eden Abuso, kantuan ta na dugay-dugay, no? Balita mo sa patrol, no? Bago lamang gindeklara ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mga kaaksyon tilawig-lawig niyo, October 29, October 30, o 31, kagwan, apat gigadlaw ba? Waay sang trabaho. Ay, kung may trabaho ka, October 29, kag 30, ti duwalang kadlaw imo, no? Kay ginanunsyo sang presidente, kag gindeklara ini bilang special non-working holiday ang October 30, 2022, mga kakson. Ay, pertiya. Sulod kay Press Secretary o ay si Chiloy Garafel nga ang rason sa pagdeklara sang holiday ang agod nga mapalawig ang orasa sang tagsa ka Pinoy sa ila tagsa ka pamilya kag ma-promote ang lokal nga turismo. Mga kakson, amo na ang pinaka-latest nga ginpagwa kag permado sang presidente nga October 31 wala sang trabaho. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, live extension na coffee mix na For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation.
Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa siyudad sang Bacolod may pinakamanubo nga drug cleared ho barangay sa Western Visayas. Ikapila ni ang Bacolod sa anom ka mga probinsya dari sa Rion 6 mga kaaksyon. Ato ni Baloon be sa balita ni aksyon na Eden Abuso. Sa patrol aksyon din kapilang Bacolod. Ate, kulihot. Kanami ba? Kulihot gid gali yan? Yes! Kahit Ay, ang syudad sa Bacolod pwede. Action Rex, aming pinakadutay nga na-record nga drug-cleared barangay sa bukod nga Western Visayas. Sus. Suno kay Attorney Bonrad Abunado, amo ni siya subong ang acting spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, yara lang sa 21.31% ang drug-cleared barangay sa Bacolod Action Rex. Kung na mo ang Antique, among pinakamadamo galing drug cleared, no? Daw wala na nila napasunod Action Rex, pero ang Aklan, Ang aklang gali, 100% gid yaw. Yes, bonggang Aklan Action Rex, 100%. Grabe, no? Kag Di ba number 3, ang Iloilo Province. Yes, grabe no. Pero Grabe ang Bacolod, ang Negros Occidental, basta ara sila nga duwa. Kaya hindi mo pwede nga wala sila. Na Pero ang salutan Negros lang sila Occidental- sang Iloilo City, number Oo. 7 nga slot, ang Negros Occidental number 6, kag ikawalo ang syudad gid sa Bacolod, Kauluya, klase ka. Pero ang do percentage sa Bacolod Action Rex, ito kalayo gid mo. Gani. Kaya iti ang Aklan 100%, ginsundan sang Antique 99.66%. Ang probinsya sang Iloilo 98.25%. Ang Guimaras 96.93%, 90.27% naman sa Capiz, 59.40% sa Negros Occidental, kag 51.67% naman Action Rex sa Iloilo City. Nga nagdamo-damo niyang Bacolod jaman. Tungod diguro sa mga previous nga mga recovery nagliligad, lagag damo gid man diya sa aton mo. Oo, kagti nagambal patusdaan si Attorney Abunado nga may kabudlayan gid man nga tatapon ng illegal nga droga diri sa Negros kag Bacolod tungod nga ti na coastal area ta di ko Action Rex kag mas mahapos para sa mga na? sindikato nga magpasulod sang illegal nga droga kay kadamo sang entrance and exit kuno diri sa probinsya ti syempre makasulod sa probinsya makapundo di kag makalabay man diri sa syudad sang Bacolod. Oriental side pagid, no? Oo, Unlike lambot, sa ang Rojas, open man ang lagyan to, ang Aklan, Diba, Antique, sila itong ginabisihan Action Rex. gani man. Basi kung turismo to yung ginakabisihan nila, way sila sa drugs, kagadri, ambot diri sa aton nga nagdamo-damo man niya, no? Kaysa record Action Rex ng PDEA sa 4,051 ka barangay sa Region 6, 3,591 ang drug cleared. Pero kung di sa syudad sa Bacolod alone Action Rex, di ba 61 ka barangay to dire? 13 pagid lamang ang drug cleared Action Rex. Sus, Galing check kadamo-damo patulawak pa yung gali ni yan. Attorney Abunado kung sino gining 13 ni kay balik-balikan niya lang ko sa kung ano ni nga mga barangay. Pero sige mo na siguro makuha kay 13 mo lang mo. Oo. Di wala ganun ka po nga gid Action Rex. Why? Kag mayo-mayo na lang sa Negros kay sa 601 ka barangay, 357 ang drug cleared barangay sa probinsya. Bali Pero mga 60%. Ang mas ginatutukan gid karon Action Rex sa diri sa syudad sa Bacolod. Pero kabalo man damo man sa nag-operate, may kapulisan, may PDEA, may PIDEG, kadamo sang unit. Pero kadamo man sang recoveries gyapon. Damo gyapon recoveries, kag damo gid ya kwan, gabaligya gid ya sang droga, kadlagko pa. Kaya mo na Action Rex do halin pa nagliligad yung mga records. Sa mo ni pinakabag-o nila nga record mo as of September 2022. Pero doon na dumduman ko nagligad kagi man ko niya interview nagligad pa nga mga binulan. Do wala man naghalin sa kakulihot ni ang syudad sa Oo, do Bacolod. number 2, number 3 ni siya. Ang kung wala sa gapabilin sa pinakaulihi. Oh. Amo na da. Kalaway nga record, no? Amo Makulo nang- katapusan nga probinsya or syudad.
Tapos may gamay pa action rec sang sang result kaya ara lang sa Gani man. 21% sobra no. Tamak mo imagine 61 barangays 13 lang ang drug cleared action rec. Tapos so far daw subong daw wala pa gyud sang may nagdugang. Pero papatian natin action rec ang kabayan sa pagpahayag ni Attorney Bonrad Abonado. Subong so far, medyo ara na kita sa 88.64 cleared barangay. So, sa Region 6, ang Aklan, naka 100% na sila cleared, no? Sa barangay nila. And then next diri Antique, 99.66. So, almost naman sila. Ang Iloilo Province, nag-remain sa 98.25. Ang atong Guimaras, 96.93. Sa Capiz, 90.27 cleared barangays. Sa Dira sa Negros Occidental naton, 59.40% cleared sila. Tapos ang Bacolod City, 21.31. Diri sa amon sa Iloilo, ara kami sa 51.67% cleared. Sa karon action Rex may mga ginapatigayon man na sila nga arab lang ga-open sila for application sa mga barangays nga naga-apply for drug cleared title. So far do wala pa man sang panibag-o nga resulta. Balitaan sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa ginaksyon na Eden Aboso. Challenge ni sa mga authority na tundri nga nagakandak sang operations, Kapulisan, Philippine Drug Enforcement Agency, ang iban pa naton nga mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod ay perti. Kalinlain sang record no. Number 1 sa pinakaulihi. Sa 8 ka probinsya sa Region 6 ang Bacolod, number 8 gidya. Ay perti ka huluya nga klase sang pagkahimtang ini, no? Grabe, no? Do hindi mo maintindihan based sa recovery sa mga kapulisan ta, hindi ginagmaya, kundi dinalagko nga items, mga kaakson. Ay, perti. Sige, dali ginang aksyon na Dale Salazar, standby ay Life Extension Super Fiber. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman ubla ko na das. Sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sa Bacolod may ginpahamtang na nga personnel sa mga border para sa ugot nga monitoring kontra ESF, mga kaaksyon.
Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex sa may araman sa nga personnel nga di pahamtang ang Bacolod LGU sa pila ka mga border states sa mga syudad sa Bacolod. Ini Action Rex sa angot man sa intensified nga monitoring sa nga syudad kontra African swine fever kun ASF. Magluwasan ni Action Rex sa mga personnel man nga gin-deploy sa provincial government sa Negros Occidental. Kasulod ito dito sa may probinsya sa Iloilo, partikular na sa may Uton, bayaran niya sang confirmed nga kaso sa ASF. Ginpahayag din ni Martin Pinagang Action Officer sa Task Force Butagoy kag miyembro man sining joint executive order kag papanaog ni Mayor Alvin Benitez kag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kati miyara sang nagabantay sa borders kag sang barangay Sumag sa may barangay Banago Port kag sa may Bradco Port, no? Pag magluwas ni Action Rex ginapala ko man na sunod diri kay Sir Pinaga ang mga coastal barangays nga ti posible agyan man, no, sa mga persona nga halin bala sa may isla sang Panay, Guimaras o kon probinsya sang Iloilo or Lakipman sa may dumangas sa Action Rex para at least makatag sang information sa task force in kaso nga mera sang mga bagaheng nga may unod nga mga process nga mga pork products o kon iban pa nga ginadumilian Action Rex. Gain kumpirmara ni Panaga nga timera gidman sa may gin-issue si Bacolod Mayor Alvin Benitez nga Executive Order number 49 nga nag-reconstitute o kon nagaligwat sining composition ng sang task force. Si Mayor Benitez ang nagasalve bilang chairman samtang vice chair naman diri ang city veterinarian nga si Dr. De La Torre kag ti nalakip diri nga miyembro ang city administrator si Councilor Celia Flor bilang chairperson sang Committee on Market and Slaughterhouse. Kung magandang Action Rex nagabuliganay ang probinsya kag syudad sa kampanya sa tuyo nga hindi makalusot or makasulod ang ASF diri sa may Bacolod kag Negros Occidental. Kahapon nga daw sang nagsapol sila according kay Sir Pinaga kag gina in place na suno siya ining mga measures nga ginapatuman kontra ASF. Pamatian naton si Sir Martin Pinaga, ang Action Officer sa Task Force Butagoy. So ang aton gitsubong ang gina-monitor ang aton nga mga borders. Like ang Bradco, ang Banago, amo ginang ginapa-stricto kang sudlanay nga halin sa Panay, Guimaras kag sa Dumangas. Oo. So sa tumag sir may raman to team ang Bacolod nga nag-assist. Yes, nabalik kagapon nang maigin pang deploy nga mga daw 9 ka mga personnel nga mabulig sa ang Iyaka City, mabulig sa mga borders, mag-check sang mga nagainabot bala nga mga karga nga sa port. Balik sinong chairman si Mayor, ang vice chair sir. Ang vice chair is aton nga Bacolod Veterinary. Okay. Bali ang Dr. De La Torre. Pero member ka mo sa gihapon niya sang team. Members ang team ang task force. Oo. Sir, like Action Rex sa pamandi lamang sang tinog ni Sir Martin Pinaga, ang Action Officer sa Task Force Butagoy. Subong lamang nga aga sang padalaan kita sang kopya ni Sir Pinaga sining Executive Order number 49 naman siyang order reconstituting the Task Force on African Swine Fever o ASF diri sa mga syudad sa Bacolod. October 14, 2022 panigal Action Rex naging issue ni Mayor Benitez kag ti wala pa man nagwa sa Bacolod PIO kag hamne ginpadalaan kita niya sang kopya sang Executive Order number 49 sang alkalde. Balita gikan sa Bacolod City walang ka-action yo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 sa nga tunura. Salamat kid Aksyon na Dale Salazar sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga kaaksyon ta, Aksyon na Marlon Hinovia standbayanay no sa balita gikan dra sa Kapitolyo, no? Gina problema mo balang mataas. This is my life. This is my life.
Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig, so ulat na. Sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Matapos ang balita ni Aksyon na Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center, sa iluwantang balita ni Aksyon na Marlon Hidovilla sa Kapitolyo Provincial, mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa pagkilala sa Negros Occidental bilang number 6 richest richest provinces sa tuig 2021. Maayo nga impresyon ni suno sa kay Gob Lacson, no? Kagiban pang mabalita sa Kapitolyo Provincial. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Marlon Hidovilla. Aksyon Mar. Aksyon Rex, may nakita andaling nga mayo nga impresyon si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa ning ginapagwa nga annual financial report sang Commission on Audit on COA nagapakita nga ika-anom ang Negros Occidental bilang pinagkamanggaran nga probinsya sa bugos nga Pilipinas. Dumayo. Oo. Number 1 gid? Number 1 gid? Number 6. Number 6. Number 6. Kahit budlay na subong nga perdihon ang Cebu. Gani? Ang Cebu ikawalo na Aksyon Rex nga sunod-sunod nga kuha nila ng kampyonato kung pinagkamanggaran nga probinsya ang Pagambalan. 8 consecutive time na naya ang sabayan sang Cebu. Kada tuig sila niyang ginakilala bilang pinakamanggaranon nga probinsya sa Pilipinas kung sa patag sang equity kag assets ang pagahambalan. Ugaling kay hambal ni Gov, maistorya sa anay sa ginatawag nga daw wala economic team yaman
diri sa Negros Occidental kay luya gid hibaluon kung nano ang balasihan, nano gid ang pinakarason kung nga ang nalabot kag nakuha sa ring Negros Occidental ang number 6 nga pwesto Action Rex nga mayara sang 18.025 billion pesos. Ti i-compare ta sa Cebu Action Rex nga grabing panglaak sa Cebu ya ang ilang Gani. nga total assets 215.27 billion ya. Ang nagasunod Action Rex nga probinsya sang Cebu 30.6 billion lang. Di paano mo nila uton ang 215 billion sang probinsya sang Cebu Action Rex. May benepisyo kag maayong impresyon suro kay Gov Lacson ang ining ginpagwa nga annual financial report sang COA kag dakong pasalig niya nga mas damo pagid nga mga investors ang maganyat nga magnegosyo diri sa Negros Occidental. Pero amo nang hambal sang gobernador lugi ana hibaloon ko ano gid ang kadalman sa ning istorya ni kay Kapatid man Action Rex, damo kabay sa rapiktuhan nga mga local government units sining pagbuhin sang NTA nga ginatawag National Tax Allocation. Ini 2021 ini nga report sang COA. No? Ti dason siguro nga adlaw ni Gov Lacson kon ano gid ang istorya sa likod. Sini kay kon basihan ta ang 2020 nga report sang COA ang number 6 nakita ko reaction Rex ang Ilocos-Soria mo no Ilocos-Soria ang number 6 dre tisang 2021 ang Negros Occidental among nagbulo sa pwesto bilang number 6 Action Rex yari si Gobernador Bong Lacson angot suri. You're talking about assets, no? Yeah. Maybe I should ask siguro our economic team, no. I'm sure they were asked to submit certain reports. So I guess it's I'm not sure really, if it's just government side to or as a whole, no, government and private sector. That's why I said I don't know what to make of it. Kabay lamang sa palayag ni Gov Lacson. Andugan tagis sa nga balita pakaronan ta lang kay ang pabangkot sang kalabanan nga bakulod doon kag Negrosanon kon saan ogid madayon ining plano bla kapag himo regular sa patigayon sa aktibidad sa mga pavilions sang banwa kag syudad dara sa Panad Park and Stadium. O daw may proposal to si Councilor Villarosa nga basi Palangblaw? Ang sabat mo ni hindi na matigayon subong nga tuig 2022. No? Hindi na matigayon kay hambal ni Gov ga pasulod ng bulan sang Disyembre ga parik-parik na ng mga LGU ya basta Disyembre. Damo na sang imbitasyon ang mga local chief executives. Christmas party diri, Christmas party dito. Di kung dara mo na upisahan ang plano, ipatuwag mo sila sa Sinapol. Jutay lang basing maatin sara kag hindi ba siguro sige hapon madesisyonan bla sa mga mayoriya ti ambal ni Gov laban-laban tigayon ina nga plano sa 2023 na Action Rex. Sa masunod na. Sa sunod nga tuig na kag umpisahan nila anay siguro kuan siguro ako kun ako maglantaw ya siguro pagkatapos pa sang paraad mo. Kaya provincial government kabaya ma-concentrate man na preparasyon sa paraan. Ano ka paraan? April bala, di bla? Abril 2023. Ti pagka October, maskara, ti amo na siguro eh. Amo na gani hambal ko, siling ko, base patapuso na yung panaan sa Negros Festival, April. Base siling ko, bulan sa Mayo. Pero ti siling nila daw, bitin-bitin gawa, mag 1 week lang? Oo, kag daw na mo gamuno daw dutay nagkatong no ambot lang way magutong kadto mo ambot kon ati primero pa man lang mo tuod na siya kun ako mag observar dutay ang gakanto nga kay damo kalatuan mo naglapta-lapta gani man pero kung isa wala na kamaskara sites kagidutok ko mga tawag son Rex ti plano mo ni kon matigayon ang pagpatigayon dara sang
pagbukas ng pavilion, umpisahan sa ginatawag nga once a month. No? Sa kabulan, isa lang nagka-best obserbahan. Kung okay, decidan sa ulihi nga himuon once a week. Muna sa nga to sa nga, balantayan kung panahad activities ang paghahambalan. Plus, iban pag-istorya, cholera, update, nga ginapalayag ni Gov. Lacson sa bunga aga, kag ang kahapon bla, nga pagwa, nga joint executive order kon joint memorandum, nga nagaisa sa Negros Occidental kag kasunod sa Bacolod, baligin isang puwersa sang ASF Task Force. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat sa ginaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na John Diaz, standbayan ay dira sa Nokpo, no? No baklas dashboard, way na kinanglanon nga baklason pa. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial. Ang pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Katuan tayo balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa top 1 most wanted person sang Kabangkalan City nga isa ka elementary school teacher ho. Arestado bangod sa kasong paghimulos. Ay, pertino. Kag sa syudad sang San Carlos, lalaki ginbuno sang iya pakaisa patay man. Kagatong report kay Nanay Aksyon na John Bla nga wanted to sa Naga City, Cebu matapos nga patay man to ang maestro, nadakpan man sa mga kapulisan, no? Sa entrapment operation supod ang Naga City PNP mga kaaksyon, no? Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nokpo. Sa detalye sining balita, Aksyon John. Oktubre 13, sining nga tuig 2022, ang gipapanaog sang korte dira sa may syudad sa Kamangkalan. Ang warrant of arrest batok sa isa ka public school teacher, actually isa ka elementary school teacher, dira mismo sa may syudad sa Kamangkalan. Ining akustado nga nadakpan sa Kamangkalan City Police Station amo si Ray Reyes E. Ababaw. Ray, meaning spelled as R-A-I, Reyes E. Ababaw, 49 anyos, kag, Action Rex? Go ahead. Nadakpan ni Action Rex no sang katapo sang Kabangkalan City PNP. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Albimar Flores, ang officer in charge nga muning lead unit man nga nag-service ning warrant of arrest. Ining si Reyes ang may warrant of arrest sa 3 ka counts sang paghimulos kag may 3 ka counts pagid sa sexual assault. So Rex Rodriguez Flores nakaanom ka beses nga na-commit ining paghimulos. Base lang niya
dumduman sining tagreklamo nga sang tiyempo nga nagkomiter ining krimen minor de edad do at the age of 15 nagsugod na action rex nga ginimuslan sining ni Reyes ang victim o kunang tagreklamo nga hindi na natin pagingadlan base man sa hingyo sa kapulisan kaya sa ginasunod natin yung protocol bago ini isa ka sensitibo nga kaso pero ang badrin ni Flores sa subong ining victim o kunang complainant legal ng edad ya kay isang 18 years old lang sa action rex nakakuha bala sang kumpiyansa nga magreklamo sa kapulisan kay before sinakuno sang 15 anyo sa kanagsigi-sigi sa ginahimuslan sining isa ka manunudlo daw ginapahog sa action rex no ginapahog siya nga patson o kung may malain nga matabo sa iya kung magpatugid sa mga kapulisan pero ining victim according to action rex pila nang edad sang biktima subong ang victim legal age na sa according to kay Flores mga 18 years old na sa going 19 ang maestroya ining suspect naman yan nga si Reyes 49 years old na ni sa 49 anyos pwede asawa may asawa na ni sa karon pamilya naman isa taga-area man sa barangay Binikwil sa may syudad sang Kamangkalan sang ginserbi kini actually ning warrant of arrest batok sa iya na ara pa ni sa action rex sa sulod sang eskwelahan bukod silingon ga klase ni sa gingkaduan sa sang Kamangkalan City Police Station subong man ang second company sa Negros Occidental Provincial Mobile Force Company sa papamunan ni Police Lieutenant Colonel John Mokiat kag ang Provincial Intelligence Unit dito action direct survey ining warrant of arrest batok sa iya. Ang una dili nga warrant of arrest sa 2 counts of rape nga wala ini sang piyansa nga ginpapanaog sining Oktubre 13, 2022 permado ini ni Honorable Judge Rodney Zamora nga Magbanwa ang presiding judge sa Regional Courts dira naman sa Barangay 61 sa may syudad sang Kamangkalan. Tiyambal diri ni Flores do ang tatlo niya ka mga ang isa ka warrant of arrest sa tatlo ka counts of sexual assault may piyansa nga 180,000 duwa gini sa tsansa guro makagwa kay tatlo gid ka counts man sang rape nga wala sang piyansa isa pa naka warrant of arrest nga ginpapanaog batok sa iya. Tiyambal diri ni Flores ara sa subong nahunong sa custodial facility sa Kamangkalan City Police Station ining si Reyes and siguro ti masunod na mga proceedings sa giring sining kaso ni Action Rex kagaulat-ulat sila sang commitment order kung igasaylo na ini sa provincial jail. Pero ang baldari ni Flores, isa Amerikano, sininga tuig ni na-file ang case, I think do mga June 2022, nag-ano di sa nga tisatagan sa justisya, ining iya biktima. Ang bag ni Flores, o kung yes ni Flores Action Rex, wala man sila sang relasyon, o hindi man sila related nga duwa, ining victim kag ang suspect. Yan si Police Lieutenant Colonel Alvin Flores, ang officer in charge sa Kamangkalan Component City Police Station. Yes, sir. In relation to 7610. Okay. Anong nature yan, Sir Man? Minor ang involved? Yes, sir. During the commission of the crime, ang complainant, sir, nasa 15 years old. And then may series of rape incident pa na, sir. So, ang natabo lang, pang 18 na siya nag-complain kay may mga threat na siya nabaton sa respondent. Oh, okay. And hindi man sila, sir, magpamilya or mag-ano sa victim kaya ang suspect? Hindi mo sila, sir, related, sir. Bali, ang estudyante and then teacher ni Sir Ano. Pero ining suspect, sir, active pa ni siya nga teacher? Yes, sir. Active pa ni siya, sir. Actually, during the arrest, sa school namon siya nakuha. Pero ano ni siya, sir? Ara sa inyong watch list? Or ara sa kategory niyo da, sir? Yes, sir. Na-categorize siya as most wanted. Tungod ang media nga kato sa focus crime naton, which is 6 counts of rape. Top 1, sir, ang city level na police station sa Kamangkalan. Yes, sir. Nung nga nito sir. Dahil sa folder or sa complaint na din sa ating victim, enumerate na ang mga pistayos na madumduman niya in rape sa tapo. Yes, ito bang sarang police folder, it was received by the Kamangkalan City Prosecutor's Office. That's July 8, 2022. Ilan lang sir, so dito lang kami mention ng kung ano sa school. Oo. At basically, ilan na ka-register siya.
Action Rex si Police Lieutenant Colonel Alvin Mar Flores, ang OIC sa Kamankalan City PNP. Sa liwat ang baldo ni Flores, ining suspect, ginakabig ining top 1 most wanted person sa city level, dala mismo sa syudad sa Kamankalan, considering ang kaso sini nga 3 counts of rape, kag 3 counts of sexual assault. Tiyang baldo ni Flores, hopefully, no, nga matagan na nila kung natin nilang hustisya dari sa may tagreklamo mismo Action Rex. Sa ibang pang balita, may kaso man sa pagpangbuno nga nagluntad sa area mismo sang Ilagan Street sa Copinisang San Juan Bomba sa ang Barangay 6 sa may syudad sang San Carlos. Actually involved diri nagpakaisa ni ining biktima amo ni si Robin Zapanta, 34 anyos, may living partner, wala ni siyang trabaho Action Rex, pero ini siya taga Agustilo Street, Barangay 3 sa may San Carlos City. Ang suspect dari mo si Christian Zabanta, 25 anyos, kag-residente naman sa Campus 7, Barangay 5, sa may syudad man sa San Carlos. Sunod Reaction Rest kay Police Staff Sergeant Jake ilang investigador nga si Police Staff Sergeant Jake Caballero Action Rex nga nagkita ay lang ni kinagatambay ning victim nga si Rovin sa kilid sandalan dra mismo sa area sa Barangay 6. Gulpin ako nagabot ining suspect man nga pakaisa nga si Christian nagbinaluhanay gura naglalisay sila nga duwa do may sukmatanay nga natabo kay may daan naman sa kuno nga timatina nga daan tubtob nga naglabot sa punto nga nagbunot sang kutsilyo ining nga suspect nga si Christian kag ginbuno yan Action Rex so wala nga bayin sang iyang ilok ining biktima gindala pa ni sa may San Carlos City Hospital ugari kay ni gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Virgilio Tan ang attending physician sa mga ospital. Ang baldi ni Caballero ning duha ang victim kag ang suspect do may mga record na sila kung illegal nga droga ang paghambalan sa may San Carlos City PNP. Pero ito nila naman ang pinakamadalong nga motibo kung agin buno yung gini pa kay Action dahil kay Tugtog Subong wala pa sa makapalayag sang iyaman nga bahin. Pero ang badari ni Caballero kagabi matapos ang magkomentarang krimen nagsungka sa kapulisan ining suspect nga si Christian Zabanta kaginako iman na natabo nga krimen. Ang matabo si Nidri bisan makaisa sila ang balik Caballero do desidido ang pamilya ako ng ginikanan sining biktima nga si Rovin nga pasagaan sang kaso ang iya pakaisa nga si Christian kaya magatindog diri bilang at tagreklamo maning iloy sining ni Robin Zapanta Action Rex. Yari si Police Staff Sergeant Jake Caballero ang investigador sa San Carlos City PNP. Yes sir, try revive sa attending physician sa San Carlos City Hospital pero wala git na pronounce git siya nga TOA. Kasin, ano maging Japon sir? Personality man ba? Bali may mga heated argument na ni sila before. Tapos come up siguro or napuno na sa isa-isa. So amo na natabo. Yes sir, kagabi ang suspect naton sa stabbing is voluntary surrender siya. So ga-prepare na kami diri sa mga papeles sir para for inquest proceeding. Yes sir, sa bali kuan siya nga ang complainant is ang mama, ang mother sa victim. Sa akong assessment sir, i-file ko lang ang murder. Wala man gainom. Actually standby lang daw ni ang victim kag nag-abot ang suspect tapos may mga hambal-hambal sila tapos amo na dayon to natabo. Action Rex si Police Staff Sergeant Jake Caballero ang investigador sa San Carlos City PNP. Sa piya kabahin ang ginmuno mabog na lamang subong ginaprepara na nila ang coordinated report na ipadala nila sa area sa Naga City PNP kay kumodri sa syudad sa San Carlos nadakpan to Action Rex ning suspect na nagpatay sa isa man nga public school teacher naging kilala kay June Leo Pañares 33 anyos sa may Naga City, Cebu. Kaya ni Police Lieutenant Colonel Jesus Sound Jr. ang hepe sa San Carlos Component City Police Station nga they coordinated lamang to nga operation pero sila gid ang lead unit Action Rex kaya kinahanglan nila gid no nga magpasa man sa report nila nga kaugalingon kay diri sa may San Carlos sa dakpan ining suspect nga si Elmar Alvarez Himida. Elmar Alvarez Himida, 24 anyos. Ining si Himida tumandok din sa Kabarangay Ilaya sa may Banwas ng Calatrava. Sunod Action Rex kay pulis kay Misahon nga ining si Himida nadakpan din sa kinagsugat sa bala matabo sa tani siya mismo nga living partner and then ginula sa kabalo nga kaupod diri Action Rex ang iya mismo man nga ang mga kapulisan sa Naga kag nagpadulong diri sa may Negros Occidental.
Kaya matunadakpan ining si Himida, plus pag ginabakod, pag ginibidensya, kay recover si Action Rex, ining isa balaka motorsiklo nga ginapanagyan sa nga biktima nga si Panyares, nga gintadalay ni Tabok sa may Negros Occidental from Naga City, Cebu. Subong ginacheck man sa Calatrava PNP kung may mga record baladra sa ila, ining suspect nga si Himida, Action Rex. Kaya klaro din ni Misaho na, nga filing of case dito na sa may Naga City, kay ang origins ng case dito gid dili lang sa nadakpan sa may San Carlos City Action Rex. Ginapalo pa naton sa Negros Oriental, may isa ka barangay kagawad nga ginpatay do kagabi ini natabo Action Rex do ang nag-aako sila nga krimen, aligasyon pa lang ni pero ang badri ni Police Lieutenant Colonel Rolando Lavisto, ang spokesperson sang NOPO, gina-verify nilang report nga mga rebelde kuno may kaymuan sa sini nga krimen. Balik lagi ka Action Rex? Go ahead. Balik lagi kan sa NOCPO ang ka-aksyon. Aksyon Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Dagang salamat aksyon na Jan Diaz, balita gikan sa NOCPO, no? Sige, pag-relax sanay, aksyon na din nabusog ang ato sining nga mga out-of-town reporters. Mighty C anay, kulang barang imo sining nga lawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-Mighty C kita, no? Alkaline base nga vitamin C, tumaron ta ni adlaw-adlaw, For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Malakay Finance Corporation na nakita, no? Basi ko nagakinanglan kahausan. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan boss no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa Ayos! Sige manamyaw tanay sa kay Donald Cabasag kag sa City Engineer's Office dira sa La Carlota. May lang nga pamati, no? And sa kay Bret Hart Tonato, no? Dira sa Antipolo City, Rizal with my wife Mimi Tonato. Ga-monitor sila. Bret Hart Tonato, no? Kunila Paran from Pandanon DSB, salamat gid Elizabeth Gamala, Lilian Tadina Claridad, happy birthday lang da sa sister ko nga si Ninita Tadina sa Bakyas Bali Wagan San Enrique. Okay, sige, thank you so much gid kag happy birthday sa kay Ninita Tadina, halin sa kay Lilian Tadina Claridad, no? Jomong Caltorilla ga monitor, no? Kay Ray Flores Marioga, raman siya. Si Maridel Robles Torner, may lang nga pamati kag ga-view sa aton sining Facebook Live. Si from California, USA, kag siya mga pagkaisa, Song Family. Maridel Robles Torner, ayos, Diding Aluhamento, sa kay Yvonne Boisher, salamat gid Yvonne. Billy Albay, Jonalyn Ninyal Di Crepito, kay RR, Joy kag Edgar Sipida, Julius, John Dexter, Kit Macariola, Karin Guzman, Lager de Kilia, damo-damo gid Jonalyn Di Crepito. Sige okay, sa iban pa naton nga mga kaaksyon, Renz Evangelista, no? Ginatamyaw lang pamilya Evangelista dira sa Binalbagan, no? Sa Barangay Santol, ga monitor from Renz Evangelista, no? Mary Joy Victorino Flores Macawili, ga monitor sa Talisay, no? Thank you so much Mary Joy. Angela Gayondato Castillo, salamat gid from Tutong 1 Barangay Filisa, no? And Josephine Hinulan, may lang pamati sa Purok Proper Santa Rosa Morsia. Shout out lang sa kay Jason Hervero, Jerry Barrios, kag sa sa akon Judge Hinulan. Okay. Ayos Madam Verinia San Antonio Alpenda, may lang pag-monitor, no? Si Selbikbik, salamat gid from Yellow Bell, Binubuhan, kag sa Orchid sa pamilya Veliesa Sali Magwad, no? Cynthia Piñas, ga monitor lang, salamat gid. Mario Olvido Aquesa, salamat gid Mario Olvido Aquesa, no? Ayos, sige, karon naman ang iba na mahinang kalaban. Daligid lang mga kakson, standby. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook ka. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akon. Siya nagtulo sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share, kana. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na compose na eskwela. Primary at secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manapin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan kami ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sa Diyos ang pag-ubay na pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sa imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat,
gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka ah. Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton ah. None is better than cure, gidya. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time la 1:03 ang aton oras mga kaaksyon. Sige kadtuan tanay si aksyon na Eden Abuso pinaka-latest ning reporto sa area sang Station 5 kay ti ginatutukan ni karon sang kapulisan ta ini may kang tanan sa pagpataybla sa biktima pagi sa pagbuno may pamahug kuno antes pa man ginhimo ining krimen mga kaaksyon no. Anong latest ini yari ang balita ni aksyon na Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Sa detalye sining balita aksyon Eden. Action Rex, gina-verify kag ginatutukan sang kapulisan sa Police Station 5 ang mga impormasyon nga ginhatag sang pamilya ni Erwin Abitong, 21 anyos, nga may isa ka buno sa dughan kag nasapuan patay sa Barangay Granada, siyudad sa Bacolod kay ina sang aga. Sunod kay Captain John Christopher Masangkay, hepe sang Police Station 5, may makapila ka beses na makabaton sang pagpamahog sa kabuhi si Abitong paagi sa Messenger. Sa karon ginatinuhaan pa sang kapulisan nga mabuksan ang iyang Facebook account agud mahibalaan kag matrace ang nagpadala sang mensahe. Suno pa sa hepe, lasay sang aga kay ina sa ila nabato ng report angon sa nasapuan nga bangkay apang base sa investigasyon, may pumuluyo malapit sa lugar nga nakabati sang komosyon mga alauna sang kaagahon. Ginatan-aw nila ni Masangkay nga posible isa tugtog duha ang mga sospetsado kag didto man sa lugar ginhimo ang krimen. Sa pagpangsisa sang kapulisan, wala man sang record sa stasyon si Abitong apang may mga reports lang sila nga nabaton angot sa pagpangawat. Na-recover sa crime scene ay sa kaskabard nga sunod sa pamilya ginapanagiyahan ni Abitong, duha ka pares sang tsinelas kag may bayo nga ginapatihan iya sang mga sospetsado. Sa karon, padayon pang investigasyon sang kapulisan. Pamati naton si Police Station 5 Chief of Police Captain Christopher Masangkay. Wala gid yung report na may patian silang something diri. More or less, pila ka bilog yung tanaw nyo nga suspect, sir? So, possible guro 1 or 2. So, ang ginpa-check kong kangina no, sa na crime registry. So, negative man, wala siyang record as suspect, wala man as victim. No, but we will conduct still ng sa mag-conduct pa ta ng further checking sa ibang units or possible may ara man sa record no. May mga complaints sir pagpangawat. So negative po sir. Sir, recovery sa crime scene. So may na-recover kami nga scabbard no sa possible amo to ang Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Abuso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa aksyon na Eden Abuso. Balita gikan sa BCPO. Kadtuan tanang balita ni aksyon na Roger Gotib sa sunod sang Cadiz. 1 million pesos. So,
But din ni makuha ni kinanglanon nga piyansa ko no sang isa kamay ginserbihan sang warrant of arrest sa kasong paghimulos sang iya kaugalingon nga bata no. Tira ka na lang Choy kay nga ginhimalabtan mo ganing imo bata how much more pa sa iban kung nara ka sagwa. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa detalye sining balita. Aksyon Roger. Action right kaya kinanglan sang 1 milyon ka peso sa 42 anyos nga amay nga sa diin ini siya ang ginaresto sa mga katapos sa kapulisan matapos nga nagapangatuban sang kaso nga child abuse kag subugman ang kaso nga rape. Sa base sa information nga ini ang 42 anyos nga may suro pa sa report ini ang nagmulis siya nagimulos mismo sa iya kaugalingon nga bata. Kag ang iya warrant of arrest kin-issue sang korte at si Brand 60 nga nakapit sa October 12 sini nga tuig. Gin-serve ini sa makatapos ang kapulisan sa pagpamuno mismo sang Chief of Police Lieutenant Colonel Julian Dispi kag ang police assigned sa bahin sang Women's and Children Protection Desk. Ang ining persona pagkabayman ang Women's and Children Protection Desk kaya hindi lang pag-mentionar ang iya si pangalan tungod kay ang iya malang sini nga bata amo ang iya sini nga biktima o kung ginbiktima. Nausuro sa report sa information nga halin mismo sa RTC Brand 60 kag Firmado na Romol Judge Gwendolyn Jimenea ang ini nga kaso 5 counts ang ini ang Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act o kung ini ang Child Abuse Law kag subugman ang 5 counts pagid sa panghimulos sa kada isa 200,000 ka pesos action rex ang iya sini nga kinanglalong nga piyansa. So 5 counts ini gali nga nagalambot sa 1 milyon ka pesos. Ditinado karon sa bansang Cadiz City PNP Custodial Facility ining 42 anyos nga amay nga residente iniya sang residente ini diri sa may Purok Airfield sa Barangay Kabahog, Siyudad sang Cadiz. Sa atong mga aksyon nga mahilig magkape, liwat kita nagarimahin nga ang Life Extension Coffee Mix. Isa ka kape nga sa din ang isa ka sachet nga tumainom. Sa aksyon, Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa syudad sang Cadiz. Standby anay Aksyon Nelson Patinio, balita naman sa Banwasang Calatrava. O dire gitanay ho ginarekomenda sa inyo Life Extension na Vitamin D3, mga ka-aksyon supplement. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad. Ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanang balita ni Aksyon na Nelson Patinio mapakalatrabata na ini may kang tanan sa sining foreignerho gindakop bangod sa kasong grave coercion ginilway matapos nga nakapiyansa sa Banwa sang Calatrava. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Rex isa kadumulong ang gindakop sa ginisa nga pwersa sang Calatrava PNP kag sa pagpamuno ni Police Medyo Lumiain Lidawan hipi sang kapulisan kag 3rd Mobile Platoon sa Negros Occidental Mobile Force Battalion kahapon Lunes alas 12:30 sa barangay Luhok, Banwa sa Calatrava base sa isa ka warrant of arrest nga ginpagawa sang korte. Ang akusado Action Rex ang gikilala sa kay Ikmir Engelbert 65 anyos, may asawa, kag residente sang barangay Mahilom sa Amuman nga Banwa. Si Engelbert ang nagapangatubang sang kaso nga grave coercion sa sala ni Judge Charmin Mercado, ang presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court sa Calatrava kag Tubuso nga napitsahan sa tong Marso 4, 2020. Ginhilway naman Action Rex sang kapulisan ang akusado matapos nga ini nakapiyansa sang 36,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Report gikan sa Banwa sang Calatrava, ka-Aksyon niya Nelson Patinio na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, dagang salamat Aksyon Nelson Patinio, balita gikan sa Banwa sang Calatrava. Sa iluan tanay ang balita naman ng Aksyon Vidya Pasible sa Banwa sang Binalbagan. Ini may kang tanan sa isa ka newly identified drug personality sa among Banwa arestado sa isa ka drug buy bust operation. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Action Rex kapin sa isa ka gramo sa ginapatihan illegal nga droga ang na-recover sa mga otoridad gikan sa isa ka newly identified drug personality pinagi sa isa ka drug buy bust operation kat na last 10:50 kagabi Oktubre 17 sa may bahin sang Magsaysay Avenue sakop sang Barangay San Teodoro sa Banwa sang Binalbagan. Ginkilalang subject sang operasyon sa kay Mark Anthony Magbanwa, 26 anyos, soltero, kag residente sang Villa Santa Maria Subdivision. Phase 2 sakop naman sang Barangay Santo Rosario sa Amuman nga Banwa. Sandig sa report sang Binalbagan PNP, ginpamunuan nanday Police Major Elendry Busquillo ang hepe sang nasambit nga istasyon kag Police Lieutenant Rosarino Pugoy Jr. sang Provincial Drug Enforcement Group ang pagkasasang nasambit nga operasyon na nagresulta sa pagkadakop sa kay Magbanwa. Dugang pasang kapulisan nakuhaan sang isa kadako nga sachet nga nagaunod sang ginaaligar shabu si Magbanwa kag ini nagabugat sa isa ka gramo sa rin nagadangat ang baloro sini sa 6,800 pesos. Lakip sa mga na-recover sa mga operatiba gikan sa suspetsado, amo ang isa ka 500 pesos nga mo naman ang gingamit bilang buy bust money.
Sa karon nagkahunong si Magbanwa sa custodial facility sang Binalbagan PNP kag nakatalana nga magapangatubang sa kaso angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165 o kunining Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini si Action VJ posible. Una sa balito na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na VJ Apasible, balita gikan sa Banwa sang Binalbagan. No? Mayong balita man niyo kayang Department of Education mga kaaksyon ng DepEd i-remove ang mother tongue language no as a subject ni sang mga kaaksyon no si education sa undersecretary Ipimako Dinsing ang nagpalayag sa Senate hearing mga 50 minutos gid mother tongue language mga kaaksyon subject kag i-replace ni sang reading and math programs mga kaaksyon mayo pa ni kontra sa mother tongue language ni but ang ining lingwahe ang mag-continue nga gamiton sa medium of instruction in classroom no mga kaaksyon. Sunod diri kay Dinsing nga ang ining desisyon ang natabo matapos ang isa ka bulan nga consultation upod ang mga nagkailangan nga mga sekta kag stakeholders angot sa revising sang curriculum for kinder to grade 10 which nga ini subject for review mga kaaksyon no. Ti mayo maning balita at least bisan paano matigayon ini kag ang DepEd ang nagapalayag nga ang mother tongue of learners naga-include ini sang dialect kag ginagamit sa medium of instruction as mandated under sa Key to 12 law mga kaaksyon no. Ini nga bagay daw laban-laban na siguro ni. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa mga kaaksyon ta, constipation ang problema ninyo. Balukang constipation na mo man isang mother mo. Bo iloy-iloy sang tanan nga mga diseases mga kaaksyon. Ginarekomenda sa inyo. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire. Time launa 21 nga tonoras naligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubraw na daso. Brown na daso, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun naman niya nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. Paul, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikpan na da. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Inga na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Tanay daw pa ka mabuligan.
Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka makuntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Na dapat niyong malaman, kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! 2 minutos ang nabilin sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. No? Naglabot sa 10 bilyones pesos ang dugang nga kinanglanon nga pundo para sa pagpatigayon sang barangay kag sanggunian kabataan eleksyon sa Oktubre masunod nga tuig 2023 mga kaaksyon. Amo ni ang palayag ni COMELEC Commission on Election Chairman George Erwin Garcia, no? Ang importante nga base sa ilang pagbulubanta tungod sang madamo nga rason, partikular na ang pagdamo sa mga rehistrado nga mga botante, mga kaaksyon, ha? Nagdamo-damo gid man mo. Sa hearing sa 2023 COMELEC budget, nagpahayag nga sang pagkontra si Senadora Amy Marcos, ang nagapamuno sa Senate Committee on Electoral Reforms, no? Sa ginaduso nga 10 bilyones pesos para sa wala madayon nga eleksyon, no? Apang ginklaro si Nini Garcia kung pila ang ihatag sa ilang nga pundo, paiguon na lang nila, no? Amo nang mayuda, no? Basta magigo lang, pero kung hindi magigo kag kung magnubo gid man, ati sigurado nga padugangan pundo, no? Dugang pa sang chairman nga mayara sang pamagi nga mabuhinan ang 10 bilyones pesos kag iya na mensionar ang pwede pa ini nga magnubo sa 4 bilyones pesos. Ay puwerte, no? Kahanggod gihapon, kadako sa gihapon mga kaaksyon, no? Ari naman, no? May palayag ang DepEd mga kaaksyon nga ang mandatory nga pagsugod sa maabot nga bulan sang Nobyembre 2 actually na, November 2 ang face-to-face classes sa mga pampubliko nga eskwelahan sa bilog nga pungsod or sa bugos nga pungsod. Pero hindi sakop sini ang mga eskwelahan nga natagan sang exemption sang departamento subong man ang mga nagakansila sang klase tungod sa mga kalamidad, no? Sa ginpagwa nga palayag sang DepEd, tanan nga pampublikong eskwelahan sa bugos nga pungsod ang ginmanduan nga mag-implementar na o reimplementar ang 5 ka adlaw nga in-person classes sumugod sa Nobyembre 2 sini nga tuig, no? Angot sini ginapangabayman sang Alliance of Concerned Teachers o CONAC Philippines sa DepEd nga ipagwa sa publiko ang mga eskwelahan nga nagaduso nga hindi anay magsunod sa mando. Suno sa grupo sang mga manunudlo napaslawan ang gobyerno sa pagresolba sang mga isyu subong man ang problema nga kabahin sang pagbalik sang tanan nga mga estudyante sa public elementary kag high schools mga kaaksyon. Madamo sa mga isyu nga hindi pagidhanda ang mga eskwelahan pati na ang mga empleyado sa 100% nga face-to-face classes. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Radyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sini nga pangalagad mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Salamat gid ang way ta malabutan, pasensya gid, no? Sa mga kaaksyon ta. Sige, kita-kits kita buwas diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life o pod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon.